Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Mayo 23, tuig 2022. Magkitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan una kita sa mga balita lokal. Pagdula sang curfew hours sa Negros Occidental ginatun-an. Back personnel dungan niya magapasa sang ila resignasyon. Sa balita national, Duque hindi papabor sa pagsira sang borders sang Pilipinas bangod sa monkeypox. Dito patay sa nasunog nga barko sa Real Quezon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Kamusta ka mo din mga ka-aksyon? And padayon lang sa pagtutok sa aton sining pagpangalagad karon nga Monday night. And by the way, aksyonan, madamong gid salamat sa talan nga mga data gatherers, volunteers nga nagpasako pa sa aton sining Thanksgiving event kahapon nga daw ang mga nag-serve last May 9 elections. Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat. Hambal ni Action Day. Yes. Thank you so much. Sa tanan nga nagkanto, enjoy man ka mo? Sa tanan nga ano ka, Dale? Sige, saluat action an. Kamusta, Mr. Vlogger? Sana all, Mr. Lisay. Present. Sige, Joshua, mayong gabi dira sa imo sininga area. And salawat action an. Kadamogid sang nag-enjoy. May iban nga wala nakakadto kahapon pero sang nahibaluan nila action nga no kasadya daw nanugunan man sila nagregret. No? Iban may mga appointment, may mga schedule, may mga family day. So naintindihan mo naton kun nga iban wala nakaabot action pero importante dito is kalabanan naka-attend. Abay ko nga importante may nabaton. Importante mahalaga. True. Ayong gabi sa kay Ma'am Ana Sinoro, sa kay Isabel de la Rosa. Good evening. Yes, and sige, padayon lang sa pag-comment mga ka-aksyon sa inyong sining mga greetings and dugay-dugay balikan natin after sa atin sining mga local news actionan.
And by the way, gina-invite naman kamo nga maging members sang ARB community. Search lang mga ka-aksyon, ARB or Action Radio Bacolod Community. Dira ninyo pwede i-post mga ka-aksyon ang inyo sini nga mga newsworthy events sa inyo sini mga community. Maagya ninyo nga mga aksidente or may mga nagkaladula dira nga magamit. Pwede nyo dira ma-post ang inyo sini nga mga newsworthy events. Uy, si Sir Justin Ace Antipatia, kahapon wala na siya action-an. Sa mga volunteer reporters sa may, o hindi ka magsala, southern portion sa Moises, province. sure. Hindi na siya sa Moises, sa southern. Kaysa radyo natin mo ni siya. Tinigaran Hinigaran. Yes, I Hinigaran? think Hinigaran. Sige Kaya nga may radyo natin, Hinigaran and Sipalay. Sige, standby para sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONE. ACS-CILIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly Lasay sa 3 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal. Pagkakonsultahon ni Governor Bong Lacson ang mga alkalde ago desisyonan ang plano nga pagdula sang curfew hours sa Negros Occidental bangod sa naganubo nga kaso sang COVID-19. Suno kay Lacson, pagkadulaon lamang ang curfew kung mayoriya sang mga alkalde ang magapabora. Apang iyaging klaro nga pwede sa gihapon mapadayon sa isa ka banwa o konsyudad ang curfew implementation. Depende sa desisyon sang local chief executive. Hunyo tuig 2021 ginumpisahan ang pagpatuban sang curfew hours sumugod alas 9 ng gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Kadugan man sa pagpaidalom sa probinsya sa alert level 2. I will consult with the mayors if they feel that we can already lift the curfew. If majority will say yes, then we can decide to lift the curfew. Unless they... Ang tingog ni Governor Bong Lacson. Nakigangot na si Governor Bong Lacson kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agod planuhan ang pagpatagayon sang 4 ka adlaw nga provincial vaccination program sa Negros Occidental. Suno kay Lacson na sugilanon siya kay nagsugilanon siya kay Tumimbang subong adlaw agod hibaluon ang mga estratehiya sang programa pareho sang pagpahamtang sang vaccination centers o kung paglakip sa nagapadayon nga house-to-house COVID-19 vaccination campaign. Dugang pa ni Lacson ila pangabayon ang interlocal health zone agud mahibaluan kundi nga lugar ang may manubo nga kadamuon sa mga nabakunahan kontra COVID-19. Subong nga semana ipalayag sa gobernador kung ano nga adlaw pagasugdan ang 4-day vaccination program sa probinsya nga nagalakip man sa booster shot. Pag-aumpisa na sang gobyerno probinsyal sa mabot nga Lunes nga daw Mayo 30 ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sang National Housing Authority o kun NHA sa mga nalitan sang bagyong Odette sa Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson, 5 ka mga lugar ang unang hatagan sang ayuda. Sa Mayo 30, unang pagatagan ang mga benepisyaryo sa mga syudad sang Kabangkalan. Mayo 31 naman sa mga syudad sang Cadiz, Victorias, kag Banwa sang Pontevedra. Kag sa Hunyo 3 sa may Banwa sang Ilog. Ang ayudang kabahin sa 91 milyones pesos ginhatag sang NHA sa gobyerno probinsyal sa adtong Disyembre 29 tuig 2021. Ginpahayag ni Attorney Mafilindo Polvora nga sa katapusan nga semana sang Hunyo magasumeter sila sang ila resignation letter ang mga nagamugo sa Bids and Awards Committee sang syudad sa Bacolod. Si Polvora ang nagaserbi nga chairman sang BAC sang karon nga administrasyon. Ginpahayag ni Polvora normal ini nga proseso sa tion nga maglain na ang administrasyon kag patag pa sini nga prerogative na sang masunod nga administrasyon ang pagpili sang bag-o nga miyembro sang BAC samtang ang alkalde naman ang magapili sang chairman. Suno kay Pulvora, hindi pa sila subong ka-resign bangod ma-paralyze ang BAC bangod nagasige man ang procurement. Ini ang kabahin naman sa transition sa pagsulod sa masunod nga administrasyon. Nalakip man sa BAC sanday Engineer Loben Ceballos
Ilda Luisma, Sally Abilarde, kag attorney Eileen Love Dignadice. Sa dugang pangabalita lokal, wala pa karon sa may nabaton nga dokumento ang Bids and Awards Committee on back sa mga syudad sa Bacolod sa mga proyekto nga kinahanglan ipaidalom pa sa bidding. Suno kay Attorney Macfilindo Polvor ang chair sang back, magapatigayon sila sang bidding sa tion nga may mabaton na nga schedule. Ilabi na kon importante ini kag kun kinahanglanon sang syudad basta nagasunod lamang sa mga pulisa. Ginpatag ni Polvor nga may mga proyekto nga gindarana ang bidding sa second quarter sang 2022 pero ini ang naapektuhan bangod sa nagligad nga election ban na. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga gintunga sang DPWH kag DOH sa duha ka makontrata ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre. Ini kasunod nga duha ang source of funds sa proyekto. Una, ang 250 million nga pondo sang DOH kag 200 million pesos naman nga ginpromisa ni Senator Juan Miguel Zubire. Kay nasang aga ginpatagayon sang DPWH Region 6 ang pagbukas sa mga bid documents para sa unang kontrata nga may approved budget contract nga 193 million pesos para sa pagtukod sa multipurpose building sa BCGH. Base sa FB Live sang DPWH Region 6, 6 ka mga kontraktor ang nagpasakop sa bidding para sa multipurpose building pero 4 lamang ang nag-comply sa mga requirements samtang duha ang non-complying. Sa ulihi, sa 4 ka mga qualified bidders, ang AM Oreta IBC Joint Venture ang may pinakanubo nga bid ngayara sa 190,600 pesos. Ginpayag ni Assistant District Engineer Leia Hamero bilang kamayan sa proseso sang bidding, ang mga nagbid ang ipaidalom sa bid evaluation kag post-qualification process kag ang magadaog amo ang may lowest responsive calculated bid. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapos. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pa kinahanglan nga siradaan ang borders sang Pilipinas sa piyak sang pamahog sang monkeypox virus. Suno kay Duque ang mga measures sa karon nga ginapatuman ang hugot nga surveillance sa mas strikto nga symptom screening. Pero nagpasiguro si Duque nga padayon ang pagpakig-angot sini sa World Health Organization. Suno pa sa Health Secretary, nagmando naman ni sa Bureau of Quarantine nga i-monitor ang nagapasulod ang mga pasahero sa mga lugar nga may na-detect ng monkeypox kangay sang Canada, Italy, Sweden, Spain, Portugal, Europe ug North America. Ginpahag man ni Duque nga wala pa ginakabig sang WHO ang monkeypox bilang pamahog sa public health. Ito ang kumpirmado nga napatay kag 23 ang pilason sa riin 3 ang kritikal matapos nasunog ang fast craft nga MV Mercraft 2 kay nasang aga sa baybayon sakop sang Real Quezon. Sunod sa Philippine Coast Guard, negatibo naman sa oil spill ang baybayon nga natabuan sang sunog. Nakita naman ang tanan nga 134 kasakay sang barko nga ginalakipan sang 126 ka pasahero kag mga 8 ka mga crew. Kalakip sa napilasan ang boat captain nga si John Larry Escareses kag ginabulong karon sa hospital. Ginaimbestigahan pa ang ginhalinan sang sunog. Sa dugang pang balita nasyonal, ginbato na ni Cavite Representative Jesus Crespin Boying Remulyang tanyang siya nga pangunahan Department of Justice sa DOJ para sa masunod nga Marcos administration. Suno kay Remulla ini nga tanyag angkis alang ginahatag nga oportunidad sa isa ka abogado pareha sa iya. Para kay Remulla, madamo pa sa mga butang nga dapat alakayon kaupod si Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Ilabi na nga madamo sang problema ang justice system sang Pilipinas. Si Remulla ang nagpapili man ng digad gamayon wabeng eleksyon kag wala sang kontra. Ginpahag sini nga posible may matigayon nga special election kung may i-appoint nga persona bilang talos sa iya posisyon. Una na ang ginhingada ni Marcos si Binhur Abalos bilang masunod nga DILG Secretary, samtang si Presumptive Vice President Davao City Mayor Sara Duterte naman ang DepEd Secretary. Si Attorney Vic Rodriguez ang magaserbe naman or ginominate nga mangin Executive Secretary. Ginaprobahan na sang Senado sa third kag final reading ang hagna para sa lifetime validity sang birth, death kag marriage certificates. Sa boto nga 21 ka yes, 0 ka no kag abstain, naaprobahan ang Senate Bill 2450 o Permanent Validity of Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act. Sa idalom sang layi, ang 3 ka certificates nga gin-issue, permado, certified o authenticated sang Philippine Statistics Authority, NSO kag local civil registries, ang permanente na ang validity anuman nga petsa sang gin-issue kag batunon sa tanan nga gobyerno o pribado nga transaksyon kag serbisyo nga naga-require bilang proof of identity kag legal status sang isa ka persona. Una sa balita, una sa aksyon. Alasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 23, 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.